kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ang ginapatuman ng mga COVID-19 protocol sa mga ospital ay isa sa mga rason nga ginalantaw sa karon sa mga healthcare workers kung nga akadamaan sa mga dengue patients nagapang duwa-duwa magpa-check up sa mga ospital. May report si Nico Delfin. Ang Barangay Singkang Airport, isa sa mga coastal barangay sa Bacolod nga madamo ang swampy areas o kun mga lamawan nga masamig na istaran sang lamok. Isa ini sa mga kabangdanan suno sa head nurse ng Barangay Health Center kun nga madamo man karon ang dengue cases sa lugar. Kung isa ang kakabilin, hindi mo gid maano lang may sa distro, may kakabilin ni isa mga guma lang mga base lang matanong na. Gano da sa mga larval da. Muna sa natutukan na mo subong na parang subong. May 17 na kakaso ng dengue sa Barangay Singkang, pinakamadamo ini sa tanan nga mga barangay sa Bacolod. May 4 na ang napatay tungod sa dengue. Isa diri ang 11 anyos nga bata nga lalaki nga residente man sa Barangay Singkang Airport. Ang 8 ka tuig nga apo nga babae sa barangay health worker nga si Sara Yaon ginhilanat man kag na-diagnose nga may urinary tract infection sa nagligad nga Marso. Bangod sang kabalaka, wala sila nagkumpiyansa kag ginpa-check up ang bata kag ginpa-admit sa ospital hasta na nga nag-ayo. Emergency ya padala sa kasal. Wala kayo na kumpiyansa ba? Wala igam na kumpiyansa ya kay siyempre 51 na lang pwede mo. Ano ka pa? Ang mga pagsulundan sa pagpa-check up ilabi na sa mga ospital, kabahin diri ang swab test o kun RT-PCR test, isa sa mga ginalantaw rason kung nga madamo sa mga dengue patients, ilabi na mga magagmay nga kabataan ang wala nagapakonsulta giliyon sa doktor. Kay kung 10 dugila na tang bata wala dula ang mga nanay dula ga kadto sa sentro ga check up kay tungod ba sa COVID basin ano lang ang COVID lang kay paswab mo na bila. Isa po ginakarason mo nga ginatago-tago ilang bata kung magilala tapos dalong Swab kag ma-quarantine. Ma-quarantine na mo pag isa. Suno kay Dr. Grace Tan, pamuno sang City Epidemiological Surveillance Unit, magluwa sa mga ospital, may araman sang dengue fast lane sa sulod sang City Health Office compound, nga sarang kadtuan sa mga pasyente, nga makitaan sang sentomas sang dengue. Open na lang aton nga mga communication lines and ang aton nga referral system with them and coordination. Mas sobra na sa 72% ang ginsaka sang kadamuon sang dengue cases karon nga period. Ang CHO pod sa Disaster Risk Reduction Management Office ang nagapanghatag sang larvicides kag padayon ang ginapatuman nga fogging kag declogging operation agud mapunggan ang pagsaka sang dengue cases sa mga kabarangayan. The barangay can just initiate like for example the cleanup drive for ang mga driveways or ang alagyan. Pero hindi naton pagkalipatan nga most nga breeding place naton ara within sa balay kag ara lang gid sa palibot sang balay. Pero kulang ini suno kay Tan, bangod importante man nga magbulig ang pumuluyo sa pagpanglimpyo sang palibot pati na sa sulod sang ila panimalay agud matap ng pagdamo sang lamok nga nagadala sa makamamatay nga balatian. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.